kan DYIS-FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Agosto 18, 2023. Groundbreaking ka Santa Barbara Sports Complex kag Theater ginhiwat Agosto 18. Kakulangon ka classrooms na hinabitan ni Congressman Goriseta sa groundbreaking ka sports complex sa SBCES. Pagtukod ka theater nagasimbolo kapag palangga ka gobyerno sa mga estudyante. Congressman Jojo ang may 5 ka proyekto para sa Santa Barbara. Iloilo Police handa na para sa eleksyon sa Oktubre 30. Iloilo City Councilor Nava ma-resign epektibo Setyembre 1. Bugos ang pagpasalamat ni Mayor Doc Dennis Superficial sa Swag Ilonggo Party List Representative Congressman James Jojo Ang Jr., Kaupod kanday Governor Arthur Toto Defensor Jr., Congressman Mike Goriseta kag DPWH nga nagpaningkamot agud matigayon ang duha ka dalagko nga proyekto para sa Santa Barbara. Kung sa din ginhiwat Agosto 18, 2023, ang groundbreaking and laying of time capsule sa pagtukod ka multi-purpose building o sports complex sa Santa Barbara Central Elementary School nga nagabalor 10.5 milyones ka pesos kag theater sa Santa Barbara National Comprehensive High School nga nagabalor 5 milyones ka pesos. Kag sunod kay Mayor Doc Dennis Superficial, madamo nga mga proyekto ang matigayon kag malabot kung nagaugyon ang tanan kag mapabiling mga proyekto ang makaserbe man nga ligasiya ka mga opisyal subong kag makabulig sa buwas damlag sa masunod nga henerasyon. Pamatian pahag ni Mayor Doc Superficial. Of the municipality of Santa Barbara, no? Because of the unity of the officials, no, of the second district and the party list for that, we achieve more. So, raka ang achieve natin. And hopefully the unity will be leading us to greater heights. So, according to Honorable Kipin, greater heights para sa ating mga youth for that. And we are doing this not only for ourselves, but also we are doing this to prepare our community for tomorrow. Groundbreaking ka Santa Barbara Sports Complex kag Theater, ginhiwat Agosto 18. Nahinambitan ni Congressman Mike Goriseta ang kakulangon ka classroom sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Iloilo. Suno kay Congressman Goriseta, ilang tingwaan ni Congressman James Jojo Ang Jr. nga mabuligan ang mga buluthuan sa ila mga pangkinanglanon. Kung sa diin, ginayo man sang principal sang SBCES, Feli Malones, nga kung tani madugangan ng ila classrooms tungod dilapidated o kung tuman nakadaan ng mga iban nga kwarto. Wala man sang classroom sa Special Program in the Arts o kung SPA, kag nagaplano ang eskwelahan nga itukod ang Special Program in Sports. Pamatiin ang pahayag ni Ma'am Malones. May shortage kita classroom. Pabati-bati, we have also our Marcos type building. Congressman, ang Marcos type building natin, dilapidated doon. So we have to construct another 2-story building. Pabati-bati. Kakulangon ka classrooms na hinambitan ni Congressman Goriseta sa groundbreaking ka sports complex sa SBCES. Sinuk Administrative Officer for Office in Charge Office of the School Principal Ralph Perez, nagasimbolo ka pagpalangga ka gobyerno sa mga estudyante ang pagtukod ka theater sa Santa Barbara National Comprehensive High School. Iyaman ginpasalamatan ang mga nangin instrumento sa pagpatigayon ka proyekto. Iyaman ginpasalig nga amligansang husto ang dako ka ginahandom nga theater sa munisipalidad.
Subong man wala untat nga suportahan kag ipabilin ang ginbugay nga the best learning environment. Pamatian payag ni Sir Perez ka SBNCHS. High school community with humble heart is so grateful for all of this. Our learners and the people of Santa Barbara will cherish one of the memorable landmarks in this municipality. May the good Lord continue to bless you and your family for your concern to the Filipino youth. Rest assured, the Santa Barbara National Comprehensive High School will unceasingly support and maintain the gift of the best learning environment you offered us. Samtang ginapa-estimate naman ni Uswag Ilonggo Party List Representative Congressman James Jojo Ang Jr. sa mga nagtambong representante ka DPWH ang kulang nga pondo agud matapos ang proyekto. Sa diin ang nasambit nga theater ang may lokasyon nga 5 milyones ka pesos. Pagtukod ka theater nagasimbolo kapag palangga ka gobyerno sa mga estudyante. Tungod sa 5 kalupok sang balon samtang nagahatag sang mensahe si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang Jr. Naka-mention si Congressman Jojo sang 5 ka proyekto sa banwa sang Santa Barbara kag iya ginhingyo ang suporta ni Congressman Mike Goriseta agud matuman ang iya ginpromisa. Nalakip na diri ang pagtukod sang sports complex, theater, subong man ang pagpanami ka municipal covered gym, merkado publiko kag dugang nga pondo para sa municipal building extension. Kung sa diin nangin masadya ang ginhiwat nga groundbreaking sang sports complex sa Santa Barbara Elementary School. Pamatian ang pahayag ni Congressman Jojo Ang. Maano po, ang promisa kami niya kung maglima, tingnan may limahan. Duha pa lang subong. Nilutik si Congressman Mike, hapon, naging pinky. Inista mo na ha? Ang municipal building ko no, nga extension, dugangan na ni Congressman Mike na pulo ka milyon. Inista. Tapos, ang gym kagina dito, 8 million ang bal ni DPWH. Galing ang 8 plus 5, 13. Daw di malas. Kaya ang nila imbis buwilan ka kunong na 12 milyones na lang, imbis dugang, imbis bawas, dapat dagdag kuno. So dugangan na lang para maging 15 milyon. Congressman Jojo Ang Jr. may 5 ka proyekto para sa Santa Barbara. All set na ang tanan nga security plans ka Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO para sa ginapaabot nga barangay kag sangguniang kabataan elections sa Oktubre 30. Base sa IPPO, handa na i-deploy ang police personnel sugod Agosto 28 unang nga adlaw kapag FALCA Certificates of Candidacy o kon COC. Kung sa rin magatakop sa Setyembre 2 ang filing ka COC kag ginadumilian ang mga kandidato sa Setyembre 3 to Oktubre 18 sa pagpangampanya tungod ang pulo ka adlaw nga campaign period ang magasugod Oktubre 19 to 28. Iloilo Police handa na para sa eleksyon sa Oktubre 30. Epektibo Setyembre 1, ma-resign na bilang Iloilo Councilor si Plaridel Nava. Tungod suno sa iya nadulaan siya sang appetite o kung gana sa pagserbisyo sa publiko. Si Nava ang gineleher bilang konsehal sang tuig 2010 kag nagserbe sa 3 kasunod-sunod nga termino o kung siyam tanan katuig tubtob 2019. Napierde siya sa pagpadalagan ka Vice Mayor sang elections 2019 kag sa nagligan nga eleksyon napadalagan siya liwat kag nagpungko sa konseho. Suno kay Nava antes pa maperde sa ginapadalaganan nga Vice Mayor, nagaplano na siya nga magretiro sa politika. Iloilo City Councilor Nava ma-resign epektibo Setyembre 1. Kag amoyato ang natipon nga balita subong adlaw. Tubtubwa sa pareng nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon.
Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News